Naapresyara ni Governor Arthur Defensor Jr. ang ginhimo nga pagpabutyag sang kahangawa ni Iloilo City Mayor Jerry Trillanes mayangos sa pag-abot sang gamay nga numero sa bakuna sa Western Visayas. Suno sa gobernador, apisar nga hindi makabigay gagin pabayaan ng rehiyon sa isang national government, matuod naman ni gamay lang ang nabaton nga bakuna sang probinsya sang Iloilo sa mga nagligad ni Nadlaw, ilabi na subong nga yara ini sa idalom sang Modified Enhanced Community Quarantine kon MECQ. Dugang pa ni Defensor, nagapati ini nga ang ginobra sang alkalde ang isa ka pamaagi sang pagpangayo man sang vaccine sa gud nga mabakunahan na ang mga Ilonggo. Ako, I really appreciate and I would like to say this. I would like to thank Mayor Janias for taking the lead. Ginadalay ang marcha sang Region 6 para nga makapangayo kita dito. And we can have an aggressive nga initiative, no, in letting the national government know that we are also in need. Samtang, posible naman nga mag-extend ng MECQ status ng Iloilo Province bangod sa padayon nga pagsakas ang kaso sa COVID-19. Madumduman nga ginpaidalom sa MECQ ang probinsya tubtub sa Hunyo 30. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Manili Navarro nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.